Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Las 5:03 Action Radio Philippines Standard Time. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Cuatro minutos nakaligas atak na nga alas 5 Action Radio Philippines Standard Time. Sa lawat mayong hapon na naman, Sabado. Yari kita sa katapusan nga adlaw sa bulan sang Pebrero, tuig 2020, Feb 29, 2020. Amo ini ang ulihing adlaw sa ikaduwa nga bulan sang subong nga tuig. Waay sang pizza 30 ang bulan sang Pebrero, kundi tubtob labang sa pizza 29. Ang mga birthday sa tion sang Pebrero 30, ang kalabanan mga kaaksyon o kung ng pila sa ila mas ginpakamaayo. Nga subong adlaw Pebrero 29 nagasaulog o kung mas temprano o kung ang iban nagasaulog in ang makaaksyon buwas nga adlaw Marso 1. Manuwa isang pizza nga 30 ang subong bulan sang Pebrero. Action reports after edition. Action na Marlon Hedwaya. Amo ining adlaw nga masubo para sa mga sumalakdag sa pamilya Abian. Kag kakilala sang Santo Presidente nga si Elpidio Quirino. Si Elpidio Rivera Quirino, ika-ano minisa nga Pangulo sang pungsod sang Pilipinas. Kasilingta nga masubo bangod sang Pebrero 29, 1956, bot silingon sukat subong death anniversary subong ni Elpidio Quirino, ika-64 anyos nga death anniversary ni Elpidio Quirino. Kaysang Feb 29, 1956, siya ang napatay bangod sa heart attack sa iya sa nga balay sa Novaliches sa Quezon City. Alas 6:35 ang takda sang gabi, bosadingon sa dong 1956 gali. May ginaatake nagid man sa korason, may heart attack nagid man, ining traitor kag makamamatay.
nga sahi sang masakit o kon balatian. Nagapangibot lang niya nga sahi sa balatian mo. Ining heart attack. Si Quirino ang nagretiro sa politika kag nagbalik pangabuhi bilang pribado nga tawo sang siya ang napaslawan. Way sa magdaog sang magpapili liwat sa tong 1953. Tinagdaog nga nagbulo sa iya nga si Presidente Ramon Magsaysay. Man isa to sa mga nagdaog nagpadaog kay Ramon Magsaysay. Among yesterdayng campaign jingle mo. Mambo, mambo, magsaysay. Di ba? Subong sikat mang Japo na amo na nga campaign jingle. Damo gid sang nagkagato sa campaign jingle nga mambo, mambo, magsaysay. Nasa balita, nasa Dumaog si Ramon Magsaysay bilang presidente. Sang pagtaliwan ni Elpidio Quirino na sorpresa kanya nakibot si Magsaysay. Kag nagbatsag man sang kasubo, nangod sa natabo mga kaakson, nakig-unong man upod sa mga tao sa pungsod sang Pilipinas. 1956 mga kaakson, dutay pala ni populasyon sa pungsod Pilipinas. Isa mong populasyon sa pungsod Pilipinas, sobra na 100 milyones. Gadamo ang mga tao sa pungsod Pilipinas eh. Si Quirino, madamo man isang hinimuan sa patag sang pang-gobyerno sang pungsod kag development sang Pilipinas. Ginalubong siya makaaksyon sa Manila South Cemetery sa Makati, amo na subong ginatawag nga libingan ng mga bayani. Nasa balita, nasa aksyon. Feb 29, sugidan ta kamo subong adlaw, labi na karon sa gabi makaaksyon, makabiganing nga gabi para sa mga pareho naton nga manog waragwag sa radyo, pati na sa mga nagatrabaho sa radyo. Manog balita, disc jockey, technicians, pati mga station managers, pati gani IT expert sa radyo. Gabi karon, bangod subong amo ini ang ika-5 nga tingog kag Handurawan Awards. Diriliwat mga kaakson pasidunggan ang mga outstanding radio personalities sa Negros Occidental sa SMX Convention Center. Sa nagligad nga 2019, ika-4 pa lang to, subong ika-5 katuig na. Sa 2019, nagtupa ito mga kaakson Pebrero 27 ito. Di ko gid malipatan na sila ko. Isa ka tuig na? Kada siglang ba? Ika-5 subong nga tingog kag Handurawan Awards diriliwat pasidunggan ang mga outstanding radio personalities sa Bugos nga Negros Occidental. Sa SMX Convention Center, seremonya nga ginapamunuan sang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas sa KBP Negros Occidental Chapter man ang mga manugwaragwag sa radyo. Kung iron ginabi, hindi ka pwede makahambal sa mikropono kung way ka sang accreditation halin sa KBP. Tiyatagan ka na sang identification, hatagan ka sang accreditation kung nakapasar ikaw sa examination sang KBP. Aman ang pagsulundan gid. Halos taran-taran nga mga manugwaragwag dari sa Negros Occidental accredited man sa KBP. Yang seremonya pamunuan ni sang KBP sa subong nga tuig 2020, ang KBP Negros Occidental Chapter ginapamunuan sang ato sa nga station manager sang DYEZ Action Radio Bacolod. Nagaserve nga chairman, kamo si Action Station Manager Action Nona di maala magbanwa. Taran nga mga nominees, halin sa nagkalain-lain nga istasyon sang radyo sa AM man o kon FM. Nagatipon sa SMX Convention Center. Nagahugpong ang mga managwaragwag sa radyo, AM man o kon FM.
Ikon FM sa una, naka-experiensya man ta FM pero wagi mamadugay. Bata patong pangidaron ta sa una. mga line of 20s. Araman ta sa una sa FM antes sa naggarumpat diri sa AM. Way man ta naghaom, way man ta naglaom nga ang ato sinitop ang AM. Nasa balita, nasa aksyon. Kaya mo nahuyugan na lang sa ulihiya. Karon sa gabi, sino naman ba lang kilalahon bilang Best Male Drama Artist, Female Drama Artist, Radio Show Host, Reporter of the Year, Anchorman of the Year, Icon of Radio, Most Admired Personality in Broadcast Engineering, Meraman nga Most Admired Personality in Drama Production, Behind the Scene, Most Admired Personality in Management, kag Best Radio Drama. Nasa balita, nasa aksyon. Tamo sa mga nominees sa diri sa DYEZ Action Radyo Bacolod. Karon sa gabi may baluan tara kung sin na naman ang mga bogos ang sa mga 2020 nga mga awardees. Yang inyo sa ding ka-action. Lubos man nga nagpasalamat sa taran-taran nga mga sumalakdag kag sa KBP tungod sa ginhatag nga pasidungog bilang Reporter of the Year sang nagligad niya nga 2019. Pasidungog yadto mag-aksyon nga nakuha sin sunay ka-aksyon tagod man sa inyo tanan nga nagasakdag sa Action Radio Bacolod. Sin man ang kilalahon sa mga gabi. Ang importante nga ang suporta ninyo ara sa gihapon kag ang amon pagserbisyo piho-piho magapadayon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. May nagpadala mensahe di sa aton sila ngang manog waragwag kadalom ilonggo ba? Correct. Mga 1900s para guro tinaga ang manog waragwag. Iwaragwag ang kamaturan. 5:14 Action Radio Philippines Standard Time. Inyo ka-aksyon. Action na Marlon Hirawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinalan. Hanuton tara mga nagapanguna nga Pangulong Dinalan una kita sabahin sang balita lokal. Nasa balita, nasa aksyon. Aksidente sa Negros Occidental nga dalan na naman. Barangay Dangkalan, Banuas ang Ilog. Pero gunapatihan sang kalabanan nga ang aksidente nagluntad na sa boundary kung tunga sang Barangay Dangkalan. Kag Barangay Tabo, Banuas ang Ilog. Subong nga hapon makaksyon may mga alas 4 ang takda. Aso-aso pa nga sahi sang balita ini. Pero hindi mayo nga balita pamatian, no? Kamanti basta aksidente may pilason. Tricycle na aksidente, lugar ginatawag nga 111. Man ang lugar na halin sa 101 mo hasta 114. Tiara siya kuno sa 110 kag 111. Man boundary. Masubok nga balita bangod sa 4 ka mga sakay sa tricycle. Isa ang patay, 3 ang pilason. Lugar nga malayo-layo. Kag pigaw-pigaw ang signal sa komunikasyon. Ang hepe sang Ilog PNP Police Major Jan Ganson na restorya ta kaina temprano pa nagsaling sa inisal pa lamang ang mga impormasyon nga nakuha niya nabaton o kunabaton bangod sang nagistorya kita kaina sa iya ang investigador ara pa sa lugar. Pero subong nga hapon na kumpirmar mga kaaksyon na may isa patay 4 akong 3 pilason. Ay gindala kong tani sa bahin sang Kabankalan District Hospital. Kaya mo to siguro ang lalaki ng sitwasyon. Subo-subo kaya wagid mga agaw.
Ang labing ulihi nga impormasyon ni balaon nato na base dugay-dugay paagi sa pagpahiangot nato liwat sa bansang nga ilog PNP aton may balawan. Una sa balita, una sa aksyon. Halin sa Negros Occidental, lumpat kita sa Negros Oriental. Ang Negros Oriental daw wala na ginauntatan sang krimen nga tiniruhay. Kung hindi riding in tandem, ang nagapangluthang engkwentro sa tunga sang tropa sa gobyerno kag perme ginapatihan rebelde nga New People's Army o kon NPA. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga adlaw, gihol nga Negros Oriental na naman. Engkwentro nagluntad, resulta duha ka mga ginasiling Special Partisan Unit o kon sa simple nga tuwag Sparrow Unit sa NPA, patay. Mga 8 tubtup-pulo ka mga armado nga tawo ng enkwentro sa militar, binailuhan ay isang tiro, naglawig sang kapin kon sobra 10 minutos. Duha ka mga kalibre 45 nga pusil, isa ka 38 nga pistola, magazine, mga bala, kag pila ka mga importante nga dokumento, nakit-an kag na-recover sang militar sa inluntaran sa insidente kinapatihan nga nabayaan ini sa mga nakaengkwentro nila. Ang pila ka mga residente sa Negros Oriental daw naanad na sang masami nga engkwentro nga nagakatabo sa ila sa nga lugar, pero pamangkot diri kung amo na lamang bala ini ang permi nagakatabo. Ang sitwasyon sa among nga probinsya, amo na lamang balay ni kung magsige kag wala sang kasulbaran. Base sa ulihi ang Negros Oriental, ang mga negosyante turista, kag pati ang mga mismo naga-star sa among nga lugar, naglayas bla, kag mangita na lamang sa nga lugar nga sa iluhan. Ang lugar nga tawhay kag layo sa peligro, lugar nga ang mabatian, huni lamang sa kapispisan, kag salakyan, may huni o kung gahod man sang tawo, pero ginahod lamang, kag wala sang engkwentro o kung pagpaniro. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:19 Action Radio Philippines Standard Time, 236 236 236 ka mga taos Bacolod nagkaladakpan bangod sa illegal nga pagpanahor. Ang kapulisan sa Bacolod nagsiling nga ang 236 ilan na record umpisa Enero tubtob Pebrero sa mga 2020 busilingon. Sa duwa lamang kabulan may 236 ka mga sugarol nagkaladakpan sang kapulisan. Illegal nga panahor, ara ng baraha, bugoy, batad, hantog, ining kara ikros nga natuwag nga natin sa aton tawag na hantog. Pati pahibag damang, nakabig nga illegal basta ginapustahan. Mas maayo kuntaning ang gakadakpan lang mga marugpataya sa ring hayalay niyo o kung naman nga numbers game nga wala sang pahanugot gikan sa gobyerno. Kung kaisang kakadakpan makaaksyon ang mga hampang lamang spuluyan blani o kung skilid sandalan nga lingaw lamang. Ini nga mga hampang tibudlay ginitap naon nga man. Pila bala ka mga balay diring suludlon haw mga ara siya natuwag nga mga illegal settlers bla. Sa isahon mo na da, sa yawan kay mo da ka pang dakop sa nagahampang baraha. Nag-ilikit-ikit lang na ng mga panimalay. Ang kalabanan nga kadakpan na kaaksyon na dimalasan lamang na kung wala na agyan sang pulis na siplatan lamang ti pulis mo budlay man kung mabasulan ang pulis sa ulihi makita sa mga taong pulis ginlabayan lang nila ang naghampang sa hantog basi basulan man sila. Illegal na mo. Illegal gambling ng hantog. Illegal nga sugal na ang hantog. Unaton tadi kay basi pilang kaadlaw, magapagwa sang mando ang gobyerno nasyonal paagi sa mga otoridad naton. Gataran nga sugal nga illegal sa Pilipinas, taon taton kag dumilian. Para ang ibilin na gid lamang, ining sugal nga legal nga nagabayad lang sa dapat maleras gobyerno para ang ginabayad ibalik man sa mga tao, ilabi na sa mga pigado. Pero sa ring hampang nga luto bla sa PCSO, legal ina siya. Kay kuno ginasiling nga ginibalik man nila sa pigado, puruti sang way pa magpungko si Presidente Duterte,
Ay, may raman sang questionable ano man liya sa PCSO. Una sa balita, una sa aksyon. Damo man sang mga taong pinangkakasto kay Manti. Damo question. Sa balita nasyonal, postpone, hindi madayon ang mga sale sa taran-taran nga mga mall sa Bogos nga Pilipinas. Kansilado pagsugod sa bulan sa Marso. Tibot sa lingon, buwas nga adlaw na buwas Marso 1 na ho Domingo. Wala sang sinuman nga malls o kon establishmento ang magpatagayon sang sale. Tiyang kalabanan makakson sale malagkod tani ni gada hulat nila. Galing mayara baligya nga may tatak sale or discount gali old stock na ina. Iban gani 50% sale. Igo suksukon mo maka-aksyon niya. Hindi madugoyan ka manti nagdugay na gali iyang stock nila na. Naman ang gina-sale nila. Hambal sang Department of Tourism o kundi DOT. Ang rason bangod sa ginakurugan sa mga COVID-19. Ang Department of Tourism sa mga adlaw nag-anunsyo sang postponement sang ginaplanong month-long nationwide mall sale sa Marso. Bangod luyag lamang sinipa siguro nga mahatagan sang prioridad ang kahiluwayan kag kaluwasan sa ikayong lawas sa mga tao ang ginatawag balang general public sa COVID-19. Partikular ginmuno sang DOT ang nationwide mall sale sang 2020 Philippine Shopping Festival. Mayara gali Philippine Shopping Festival. Hindi pwede ang sale. Postpone ini tubtob nga magpagawa sang notisya nga pwede na. Anunsyo ini paagi sa Tiglikom sa nga DOT nga si Bernadette Romulo Puyat. Ang guwa sila nga dapat unahon anay ang kahiluwayan sang kayong lawas sa virus sang saganansya sa mga negosyante o negosyo. Mas maayo na nga sigurado sang sa maigo pa sang virus at mag-apekto sang todo sa pungsod. Sa ulihi base hinulsulan man sang tanan. Una sa balita, una sa aksyon. Kung may peligro sa ikayong lawas sa mga tao sa Pilipinas bangod sa COVID-19, ang mga isda sa pila ka baybayon sa Pilipinas nabutang man sa sitwasyon nga peligroso. Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR subong man nga Sabado nagpasaka sang red alert status sa pila ka bahin sang Bohol, Western Samar, Leyte kag Surigao del Sur. Ang BFAR Shellfish Bulletin na pitsahan February 21 ang mga pakinhason halin sa pila ka mga coastal areas baybayon ang nagpositibo sa paralytic shellfish poison. Sa resulta sa eksaminasyon, ang mga lugar nga sakop sa alerto areho, Dawis kag Tagbilaran City, Bohol, Irong Bay kag San Fernando kon San Pedro Bays sa Western Samar. Kang Cabato Bay sa Tacloban City, Carigara Bay sa Leyte, Lianga Bay sa Surigao del Sur, kag Baliti Bay sa Makati City kag Davao Oriental. Una sa balita, una sa aksyon. Isa mga mahilig paginason na magkaon, medyo lualegbat anay, sa iloka mo anay sa utan kag prutas, sa mga probinsya nga malapit sa sining ginpangmuno naton ba, nga probinsya ti manabantay man, pagmaytay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Alas 5:25 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Unahon tayo hibalaw na anong sitwasyon sa trapiko sa ato sa ring syudad sa Bacolod. Mga dalan lamang inalabayan sa patrol. Kaganong monitoring sa ato sa ring Bureau Bacolod Traffic Authority nga talatapan. Sa patrol action ang defensor. Traffic Reports. Aksyonan mayong hapon sa report press cabin. Action na Marlon, mayong hapon ang traffic situation sa subong sa syudad man sa Bacolod. Makita na ito action Marma, surutawhay sa karon ang dalagan trapiko in terms man. Kay kalabanan natin nga makitaan sa subong sa dalanon action na Mar is mga
subong ang patrol diri sa area sang dalan Mansilingan so kalabanan ina diri mga tricycle action mar kay since mga iskanita ina diri yati makalabay lang gid tulo amo ang mga tricycle pero si may arak man sa nga di pasahe pero pipila lang sa karon. Na-notice naton action mar kay gin-asma naton ang pilabla ka mga sitwasyon subong kumbara may ara pa sa mga ginakaayo nga mga dalan. So sa gihapon particular lang gin panayag sa aton nga sa gihapon nagapabilin ginakaayo diri sa area sa nga City Heights section na mar ti ang dalan na dati tabukman na going man sa Doña Juliana Subdivision action mar. The rest maturutawhay ang daragan sa karon sa trapiko. So tuod may aragid man sa mga na-record nga mga vehicular accident sa subong iya nga hapon. Actually, 4 tanan ka mga vehicular accident ang na-record man sa nga bitaw kag di may ari man diri sila sa na-record nga 1070 or meaning naka-record sila sa nga commercial fire along dra sa dalan Lacson kay San Crotempano action na Marlon mga na-record ini dahil lang kay i-check ko ang specific nga date kung ano oras sa na-record ining pagsunog or ginatawag man niya commercial fire action mark mga alas 12:40 sa siniman nga hapon sa na-record ina-action na ining commercial fire along dra sa dalan na Lacson. Sa iban pa may araman action mars ang pag-build up kay na sang Cruz Temprano pa sa dalan na Northwest East kay may ara to sang gamay man nga pagka-issue or traffic situation abi issue sa Lakyan action mars dahil ginatuon sa intersection pinag-cause man sa gamay nga traffic but then since nga may ara man sa mga gin-deploy nga personal sa bitaw dating man nga mabalik ang normal ang dalagan niya sa trapiko. Pila pa sa mga na-record man, may ara sa na-record yung mga vehicular accident, 4 ina diri, pero kalabanan ina diri action mark, mga negative man injury involved, mga salakyan, kung hindi private, ini mga single motorcycle action mark, ang involvado sa siniya nga mga vehicular accident. Yari pamatian naton ang interview naton in terms of traffic situation sa subong nga hapon with Sir Ananias Lugmao. Ang pinaka-best traffic situation natin, sir, is Saturday na. Ang pinaka-latest natin yung traffic situation sa sining hapon. Natong kapong debriado sa decision case. Pero pagkatapos ito, tasman, papunod-mal. Okay, gawa ko sa ng sulod ya. Kasunod. Mar. Unagid dan to, Kwan, klaro? Action Mar, lagi kay kayo ba na na so, pwede ba feedback mo nga tuloy sabi sa nilagit siya na Mar na. But then una, so far ang situation sa subong hapon, in-check man lang natin ang na-record man mula mga vehicular accident but then matutawhay man ang kabugutan niya sa syudad sa Bacolod sa subong nga hapon. Kita nato na siya Mar kalabanan sa may area wala going sa may mall kaya nangyara subong mga sale mga ka-action nato nakita nato na kalabanan dito pa kanto sa subong nga hapon na siya Mar. But then so far high normal situation ang dalagan sa traffic sa subong nga hapon. So live man diri sa area man or sa patrol, una sa action and defensor. So Bacolod Action Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
kasulukon nga pangitabo sa kusina. Crime against hygiene. Inspector Bitoy! Yak! Ano ning ari sa face ko? Te, anhon ko maghugas ang pinggan? Mrs., ang mga bilin-bilin sa pinggan, ginabalik sa sponge sa face. Basik kung ano nang magpilit sa face. Yak! Mas hygienic mag-Joy. Ipatulo diretso sa sponge. Kag for 99.9% germ removal, mag-Joy Antibac. Ay! Anong natabo? Kalimpyo mag-joy! Kagkadamos ang nahugasan! For hygienic dishwashing, Mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Makalimutin ka ba? Mag Dr. Alfred's Green Coffee na. May enhancer para sa good memory. Gawa sa organic green. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. On ang balita. Action Reports Afternoon Edition.
Mag-Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties nga pagkubos sa mga naghubag nga partes sa kanto sa nga lawas. Santon Plus Herbal Capsule na pamatud-ana sa mga siyentipiko nga makabulig sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kaga madamo pa. Santon Plus Herbal Capsule makatapna sa barabang nga balatian, garantisado kag may alibyo. Mas maayo kon parisan sang Mighty C. Nagapangita kabalas ang antioxidant nga vitamin para sa mata. Ari na ang Mighty C, alkaline nga vitamin C na pamatud-ana ini sa mga siyentipiko. Marami magabulong sa mga balitian sa mata. Mighty C, makabulig sa mga nagakorap-korap nga mata, katarak kag glaucoma. Pwede mabakal online, pwede ka man makapadeliver since nga balay sa Mighty C kag Santon Plus lagi sa www.kalusoganyan.ph o kung Kalusogan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Antes na balikan ang patrol, buong binanta ng kabunitro sa ato sa live stream. Tintin Sogon Brillantes, thank you. Araman si Fred Ninya, si Debbie Ann Karisma, Family Karisma sa barangay Atipulahan, Bago City. Zob Aso Sanip. Ginsuli ni siya. Bob sa Pinas Kusa ni. Puso mo ni Sabong, isuli-suli bilang ngala kay Piliado. Shout out sa Pinas Kusa family, monitor lang kabadiya. Mary Grace Eugenio Fermin. Aileen na Manunag Parcon, Tamyaw Kugali Family Parcon, Family Manunag and Family Agustin, thank you po. Iban na balikan tarabando kadugay, balikan tayo patrol na tipon nga balita with action on. Patrol reports. Dirita na sa kape hoa. Man amo ning oras na migin man inom sang kape mo. Kanami ang feelings nag-relax ang gini sa kataso sang kape kung nag-istorya kasi mo sa nga barkada. Mas nagarami pang isa nga bonding moments sa kada higop sang mainit nga kape samta nag-istorya. How much more kung ang kape nga imo ginainom healthy pa pareho sang Santon Plus Coffee Mix. Nga himo sa Santon soya kag balonggay. Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na healthy ka pa. Una sa balita, una sa aksyon. Manjo Arnejo, si Didane Jona, thank you. Si Jen Oweseser, good afternoon. Romel Salibio, greet ko ako kagawad Erwin Arsenio, sang barangay Yobo, La Carlota City. Happy birthday, kuda. Jomari Pormentira, greet lang si Jenny Perez sa Binalbagan. Si Bea Jonathan, Rosalie Cabusilio, aksyon sa Iloyco, Jolia Campo sa barangay Ilo, Pesalay City, halin sa bata iya Erwin Campo. Patamyaw ko rin niya. Ed Arinal, good PM. Kapamati galantaw siya mo sa nga program. Brings back childhood memories sa nga imo background marching music. Curious ko sa nga title sa ni. Thank you, more power siya mo sa nga program. Okay, si Ed Arinal. Madadalipat ko sa nga titulo sa sining marching music niyo. 5:40 Action Radio Philippines Standard Time. Arena Patrol with Action and Defensor. Patrol reports. Action on sa report, please Kevin. Action na more sa pinaman sa mga report na nakuha nato niya sa Blatter Entry na nabalhagman sa kapulisan rin sa Pariwang Syudad sa nga Bacolod sa area sa Police Station 1 in Action Mar mag-asawa diri ang nagpa-record batok sa diri nga isa sa 47 anyos nga lalaki na ginaligar kaso sini physical injury action na Mar kagti dala naman ang pagpamahog kay Timel dito sa mga ginpalayag ba action Mar natin nakakos man sa katulba sa asawa. Bali una din natin nga nakuha action Mar ining bana ang nagreklamo batok sa kay Ray Adjincula 47 anyos kag pumuluyo ni sang Quezon Avenue Barangay 36 Dayman sa syudad sa Bacolod samtang ining bana nagdingkila naman niya kay Mark Bautista 41 anyos kag pumuluyo naman niya sa Cordova Road Barangay 18 diri sa syudad sa Bacolod. Iya iniging pa record action Mar kaso niya physical injury kay man mga lastras kay na kang kaagahon sang ginaligar diri ni Bautista
nga nagsabtanay ini sila nga duha apan sa ginali na lamang nga ginahanusan ini siya sa nga tawag diri small GI pipe igo ini sa iya nga ulo action mar. Tason nga pilas sinian niya nga ulo kag nagpa-blatter ini sa police station number 1. Ginsundan sa nga reklamo man sa nga iya nga asawa nga ining si Angela Bautista, 27 anyos, batok sa gyapon sa kay Ray Advincula. Ini naman diri action mar pamahog naman niya ang iya nga ginaparecord matapos nga may ginpalayag diri si Advincula at ido ka sakit ini action mar kag ang mga ginpanggamit wala niya nga mga tinaga nagkatuga gid sa nga kakulba sa bahin man sa nga ining tagreklamo nga si Angela Bautista kay mayay bisa sa mga term action mar nga hindi ta makalayag sa kahanginan galing sa pagbasa mo pa lang pag hangop mo sakit na ganiya sa pamatinaan man sang tagreklamo action mar. Sa iban pa naton nga balita ay gin katuan naton ang sa area bisa nga police station number 7 action mar. Gin-check naton kung ano ay sa karon ang status ni Major Melvin Madrona matapos ini siya action mar nga gin dakop o kung gin operate man. Mga alas 12, ini base sa record ang nato action Maria nga nakuha man sa police station number 7. Alas 12, imidya sang hapon sang gin-release ini siya sa kustodiya sang police station number 7 matapos ini siya nga nagka-bail action Marlon. Bali ang specific diri nga amount nga iya ginabayaran wala galing na butang kung para sa ini ang tagsa sa mga gimbayaran niya. But ang kabilugan in action mar is ang isa is 100,000 and another pagid is nagabalor naman na sa 3,000. I-check ko lang ni karon kung sa ano ini nga mga case to be specific kung baga action na mar sa sining ginapiyansa ni Major Madrona. Ginasma naton kung ano ang iya sa karon nga status knowing nga temporarily nakagwa siya but ginas naton kung ano ang iya yang mga sitwasyon kung balik din siya sa trabaho knowing nga may ara siya knowing na nakapiyansa siya. Ginas naton diri sa mga pilawan kakilala naton diri mga pulis galing kay Tidula plus ng ideya pa sa karon. So i-try naton nga makakuha gid sa pilawan kay mga personal or official abi nga makapalayag gid kung ano ang pinaka-status sa karon niya ni Police Major Melvin Madrona. So far, amo ni ang pinawan kay mga nakuha ka report sang patrol. Una sa balita uno sa action and defensors. Bacolod action, run. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Nagapangabulahan kita sa bag-o naman nga mga tagdaog sa week 4 na sa nga to sa nga ACS Millones. Kaya na inigin draw makaksyon February 29. Weekly draw kada Sabado ini may tatlo ka mga tagdaog kasa prize winners. Nagapangabulahan kita kay Charlie Huntong, Purok Boulevard, Barangay 13, Bacolod City. Ayan sa nga proof of purchase ako na POP, Pride Detergent. Arturo Binyas sa Purok Litsunan, Barangay Cabug, Bacolod City. Smart Dish Washing. Felici Marie Salva, Gardenville Subdivision, Tango, Bacolod City. Smart Dish Washing. Merna Pastera, taga Purok San Roque 2, Barangay Hanumana, Bacolod City. Ari naman isa gift pack naman niya. Gift pack winners naman. Pulo inisa. Merna Pastera, Purok San Roque 2, Barangay Hanumana, Bacolod City. Smart Dishwashing. Maria Runa Sambitan, 8 Lacson Street, Barangay 7, Bacolod City. Pride Detergent. Mary Pon Montifalcon, Purok Maghiliogon, Barangay 35, Bacolod City. Smart Dishwashing.
Mauro Martir, NHA Pahano kay Bacolod City, Smart Dishwashing. Celia Bermejo, Fort Road, Alonan Yulo Extension, Barangay 35, Bacolod City, Smart Dishwashing. Marilyn Tolentino, Fort Road, Alonan Yulo Extension, Barangay 35, Bacolod City, Pride Detergent. Rosalia Del Rayo, Phase 1, Block 8. Lot 106, NHA, Pahanokay Village, Bacolod City, Pride Detergent. Zinaida Tubong Banwa, Phase 6B, Porok Kawayan 2, Barangay Hadamara, Bacolod City, Smart Dishwashing. Rodora Magnad, Kawayan 2, Barangay Handumara, Bacolod City, Pride Detergent. Florentina Palzario, Alan ng Baybay, Bacolod City, Smart Dishwashing. Amarang pulo ka mga tagdaog naton sa gift pack winners. Sige lang Padalas ang inyo sa mga entries sa ato sa ACS Milliones 2020. Damo pa sa mga weekly draw. Di ka mo magkabalakay kundi mga butan ang inyo sa entry sa weekly draw. Automatic kwalipikado ina sa grand draw nga patigayunon base isa kamo sa mangin milyonaryo sa ato sa ACS Milliones 2020. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Radio! Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
na mensahe mula sa ginadampigan. Las 5:51. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Sa high blood sa diabetic, aton na masamigin na rekomendar panyawan o capsule with mangosteen. Hindi magpauli si iban ang milagroso nga kapsula. Sa simple nga tuwag sa ato na minisa ang manunggal. Kung nagapalangluya naman ni Musa nga lawas, panyawan o capsule with mangosteen ang sabat sila. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa ibang nga butika sa inyong lugar. Magluwas sa panyawan o capsule, yaraman ang panyawan liniment. Kung muscle pain naman na paghahambalan. Panyawan, liniment, panyawan, o capsule, tanan himo sang said marketing. Una sa balita, una sa aksyon. RSP Cardo Dalisay, monitor live Justice Verdict Security Services staff and the guards tamyaw ko si Tatay Marlon Agwi alias Loverboy. At RSP Cardo Dalisay, Gloria Ordinal, good PM watching from Hong Kong. Alaman si Edwin Pineda. BCPO naman nga balita with action Eric Magbano Hibalunta. May angot na niya mag-action sa operation sang kapulisan. Batok sa illegal nga pagpanahor. Siguro ini kalabanan ni mga karaikros ini mo ining tumbo blani, tumbo hantog or barahaban. Nabayara sang mando ang bago subong PNP chief. Batok sa illegal gambling. Galing kay number 1 gito nga dapat pandakpon ang mga nagapatigayon sang huweteng. Sa huweteng mag-aksyon, daway man diyan na monitor police ko sa Negros Occidental. BCPO mga balita with action, Eric Magbano. Action, Eric, sa report ng hapon, please kabin. Action Marlon, may hapon report gikan sa Bacolod City Police Office, 236 na kama persona ang natigayong badakpan sa kapulisan sa Bacolod PNP. Humalin sa Enero 1, tub-tub sini nga bulan sa Pebrero 26, tuig 2020. Ini ang palayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief, Operations Branch sa Bacolod City Police Office. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, may 3 ka ba kategori sa illegal gambling action Marlon. Una, amo ini ang Republic Act 9287. Diri, nabutang ang mga illegal number games katulad sa alay, bookies, kag daily double. Samtang sa Presidential Decree 1602, diri naman nabilong ang hampang kabugoy, tong H, pusoy dos, hantog, madyong. Kag sa idaro naman sa Republic Act 449 action Marlon, diri naman nabutang ang illegal nga pabulang o kon losok. Base sa statistics record nga gid-release sa aton personal ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, nagapakita nga halin sa Enero 1 tubto Pebrero 26 sini nga tuig sa Republic Act 9287 may isa na sila ka operation nga nahimo samtang sa PD 1602 46 ka mga police operation samtang sa Republic Act 449 duha naman ka mga operation ang ilaging kandak. Sa mga persons arrested action Marlon, sa idalong sa Republic Act 9287, 7 ka persona ang naresto, Presidential Decree 1602, 215 ka mga persona ang naresto, samtang sa Republic Act 449, 14 naman ka mga persona ang ila sini nadakpan. Sa pagkumpiskar sa iligal kapataya action Marlon, sa idalong sa Republic Act 9287, 400 pesos ang nakumpiskar nga taya sa Presidential Decree 1602, 10,562 pesos kag 50 centimos, samtang sa Republic Act 449, 2,400 pesos ang kwarta nga ila nakumpiskar. Sa piyakabayan aksyon Marlon, 48 na ka mga kaso ang ila napasaka sa mga nagdakpa nila sa illegal gambling operation. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, magapadayon ay sa kampanya action Marlon bangod sa mando ni PNP Chief nga dapat tutukan ang wetting nga nag-exist sa mga banwa kasyudad sa kabugusan nga pungsod sang Pilipinas. Report gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Isang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Las 5:59. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sang mga sistema sa ato sa nga lawas. Cleansing, nourishing kag balancing ini siya. Ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Kung sobra si ugar, kolesterol, buhinan na sa kung kulang naman ang vitamin A, B vitamins, vitamin C, dugangan nila sa Evergreen Herbal Capsule. Mga sangkap sang Evergreen, turmeric, saluyot, balonggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyong katimbang sa ikayong lawas. Sa Valladolid, pwede mabakal sa Mami Joy Pharmacy, sa Escalante City at Tito JK Pharmacy. Sa bahin sang Victoria, St. Anthony Drugstore. Sa Cali City, St. Veronica Drugstore. Sa Bacolod City, Macacson sa Barangay Bata, JDN Pharmacy. Kag dari sa area sang Sumag, may Ramada Lisatan Drugstore. Sa Bata, Chrismar Pharmacy. Evergreen Herbal Capsule. Philip Laurente, si Cristina Montaño, Mira Bueno Efren, Jose Alan Braza, si Gregorio, okay, Jocelyn Calabaan, Robbie Rosmi. Ang mababatian nyo mag-aksyon kapag galabay sang fire truck, may yara sang fire cola, may sunog nga nagaluntad sa subong, sa area sang Barangay 39 Bacolod City, diraba sa likod sa isa ka hotel da, ato sa nga patrol gapadulong na sa lugar. Ang sunog na nagaluntad subong gid. Now check tayo dugay ka makaabot ng ato sa nga patrol with action and defenso. Sa mga gapangita sang vitamin D3, isa lang piliin ninyo ha. Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines.
Ay ban sige-sige niyang tumarsang Life Extension Vitamin D3. Kung mayara ka mo sang dugang nga para mangkutarang mas maayo kung kadto ka mo sa ilasan nga klinika akong opisina para sila nahamtang sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. May libre nga konsultasyon Lunes, Sabado, Sabado. Lagi sa mga medical doctors, Life Extension Vitamin D3. Una sa balita, una sa aksyon. Ibang nga balita, way tamalabutan, tuto karong sa Action Farming Line. With Action na Brian Morden, Lasay si Media, tubto balas 9 ng gabi. When we heed a certain call. Action reports after Wilson, magabalik na naman sa Lunes. Tagasunod na Action Balita Evening Edition. Standby lang ka mo na ha kay anytime magasunod na katosan nga patrol kung makaabot na sa area sang ginalondoran nga sang sunog sa Barangay 39, Bacolod City. Opo direct Action Elmar Madera with Action J. Maikin sa Technical Control. Ako naman, Action Marlon Hedovaya. Nagasunod na Action Balita Evening Edition. Opo sa gyapon sa inyo sa nga ka-action. Kag Action Eden Thea Abuso. Nagasunod na. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod. Action Radio. Action Radio.